Online sa hotline. Online sa hotline. Kapod naton Mayor Rex Salandoon sang La Carlota City. Mayor, sir, good morning. Si Axon Marlona sa Axon Radio Bacolod. Hello, mga aga si mo Axon Marlon, then mga aga si mo Tagpalamati. Yes, salamat gid Mayor sa time ginatag diri sa Axon Radio Bacolod. Pagsunod sa bulan sa ding Hulyo, may ara ka sang EO gin issue. Basihan ani para ipatuman ang no booster, no entry policy sa City Hall kag duha ka mga katupad dira nga building. Pwede mo kita Mayor masugiran kung narang kaundan sa nga imo sa ding executive order. Okay, no, may aga sa naliwat, no. Actually, executive order ko was released sang June pa, no. Aha. Sang June, pero mag-take effect siya sa July 1, no. Okay. July 1, no. So, para matis matagaan sang simpo ang aton pumuluyo nga makapa-booster doses na ton, no. Kay subong sa aton niya kwan sa tanan ni LGU halos sa bilog ng probinsya. Okay. Daw nalipatan na sa pumuluyo naton nga kinahanglan ta pa booster, no, kay tubong tagadamo naman cases naton, especially international kag local dire. So gin-remind ko sila nga after 1 month sa July 1 ma-take effect, hindi ka nakasunod sa tatlo ka building nga main city hall dira, no. Ara da halos tanan nga department naton, mga empleyado kag ang mga pumuluyo nga may transaksyon sa syudad abay kung kinahanglan dira nga building sa start, no, para at least ma-remind sila nga kinahanglan pa-booster ita, no, kay available naman damo naman ta stock, no, galibot mo sa barangay na ara man sa city health, anywhere they can get booster shots siguro sa aton nga in coordination sa aton nga vaccination team sa city health office para ma-remind lang ang tao nga kinahanglan ta pa-booster. So medyo nang sakasaka ang amon nga percentage ng booster shots. Okay. Okay. Ari Mayor, sa mga unvaccinated individuals, so kinahanglan sila nga mag-present sang negative nga rapid antigen test o kon RT-PCR results. Yes, may mga empleyado tanong may option tanong mapa-booster ka. Okay. Or wala mga vaccinated kag wala na booster. Ma-present ka gid sang negative nga rapid antigen test every 2 weeks na siya kung empleyado ka. Kinahanglan hindi sa mag-lapse 2 weeks. Kung magsobra sa 2 weeks, kinahanglan ma-repeat ka. So imo na ya gasto nga kung wala na labot ang syudad, imo na ya gasto nga kung rapid ka. So may option ang aton nga pumuluyo kung aton mga empleyado dira nga pwede ka man nga hindi, pero kinahanglan mapa-rapid antigen every 2 weeks kada 2 ka semana. Okay. Gin-mention mo City Hall kag duha ka mga buildings. Ining duha ka mga buildings Mayor, mga opisina man isang gobyerno? Yes, nakadamo na sa opisina sa gobyerno, majority sa opisina ra ang budget, accounting, tourism, HR na muna sanggunian, no. Ang mayor's office, ang city administrator, ang city legal, no. So, amo na siya ang aton nga mga sa accounting, no, sa treasurers, amo na siya ang aton nga tatlo ka main building dira. Amo na sa mga opisina nga hindi ka nakasunod na instruction ko sa guard niya sa July 1 nag-start na sa July 1 nga no booster no entry policy, or may option ka mga rapid antigen test nga 2 weeks old nga rapid antigen test. Okay. Hindi malikawan Mayor, may mga naga-criticize gid, no? Anong ma-react mo sa di? Yes, no. May mga hindi taman tanan-tanan nga ma-please, no. Okay. So, but I'm just reminding ang aton pumuluyo is a way of reminding ang pumuluyo naton nga kinahanglan tagid mapa-booster, no, kay subong gataka naman cases naton, no, para at least enable ining akon nga kwan is para sa ila personal. At the same time in general para sa aton sa La Carlota, why na tabla kaso or hindi na mag-surge ang cases naton, para sinalayo ta magsigi-sigi na lang, no. Though subong daw normal lagi except the mask kag ang vaccine. So gusto ko tani magpadayon ina, no. Actually ang akon gani nga mga sa graduation kag recognition kag face to face nga palabuton sa August, kinahanglan niya fully vax lang gid, hindi siya pwede ka attend ang mistra kag estudyante kung hindi ka fully vaccinated. Okay. Na para ang akon am doing this para at least magsinalayo naton ang ekonomiya naton, ang aton nga panggawi diri sa syudad will be back to normal except for the mask. Okay, no? So I'm doing this to remind people nga kinahanglan para mas padayon ta. Hindi ko gusto naman sa lockdown, mag-swab naman kita, mag-isolate naman kita, no? So, gasuffer ang aton nga ekonomiya, gasuffer ang aton mga buhian, no? So, gusto ko i-remind ang tao nga para mag-continue ni
Oh, may certain policy nga tumanon no amo na sang vaccination naton. Susuliton ko lang, Mayor, ang imo sa naging mention magulang nga sa maabot nga August 22, mabukas na mo ang school year 2022-2023. Yes. Ang yes. mga manunodlo Yes. kag estudyante dapat i-require gid sila dapat nga mangin fully vaccinated gid sila. Yes, amo na sang kun ang isa ka requirement sang DepEd may LGU concurrence. No? Aha. So may LGU approval no. So nga kunya conditional approval. Aha. Only those fully vaccinated maka-attend sang face-to-face Aha. no. Kag mga mistra ng estudyante, it applies to everybody. Aha. Kag masulod niya pa. Ang hindi ya pwede, hindi lang anay. Mhm. Hindi lang anay. Hindi taman pag i-subject ang aton kabataan nga napabaksinate tapos impunan mo sang wala. Aha. So, mabudlay man na siya. Ang iban gani nga kung daw reluctant ang mga parents, no? So, basta fully vaccinated, actually, pwede na tagani ka booster sa ila, no? Aha. 55 to 12 to 90, pwede na ka booster 12 to 80, no? Aha. So, amo na nga akong requirement sa concurrence, so conditional approval nga kinanlan, naging stricto ko in a way nga para at least remind man sila ang kinanlan na magpa immunize kit ang atong kabataan para magsigi-sige ta ang atong panggawid sa kalutang amo sige. Okay. Okay? Mayor na nung latest so far nga datos mo dira kon vaccination programs ang Lacarlota City magahambalan. Kabalo kita ang Lacarlota City is number 1 kon performance no sa vaccination drive. Dalabot na Mayor no ang iniginatuwag nga 80% na population nga dapat mabakunahan dira sa Lacarlota. Sobra na. Sobra na. Kami siguro sa Okay. 80%. No? Okay. Ang amo lang nubo, ang booster namon, including the seniors, kaya ang general population, kaya ang 5 to 100, kaya, no? 5 to 100, kaya mo marang vaccination. So, sobra na kami 80. Okay. Ang nubo lang, pinakanubo naton, it applies to LGU siguro, for that matter, there is a probinsya. Aha. Ang amon booster, mga 10% ng latest ko daw mga 2 weeks ago, Okay. 10% lang sa atong population ang nakapag-booster. Mhm. So kinanantas la i-remind kit continuously nga pwede nga pa-booster. Actually galibot na sa kada barangay namon kung saan mag-request ang school gani kung dutay ang vaccination coverage ang school pwede namon katuan ang school kay pa-vaccinate ang mga kabataan naton. Aha. So amo na yang amon yang panggalibot na kada barangay ang amon kon everyday lain-lain nga barangay na siya. Aha. Ang amon nga vaccination team. Kag free ina Mayor free ina ang ginatanyag sa syudad Yeah, free na. Kay tungod din na siya sa national government. Yes, alam, to the courtesy of DOH, kaya nga itong PHO, no? So, libre pa na subong. We have to avail sa pribilyo na ito. Libre pa ba si Pilakadlaw? Way na sa kita namang Yan, portal. So, Oo. so kadamo sang stocks sa aton. All brands, kadamo sang stocks sa aton. Sang aton yung mga vaccines. Yes, Mayor, imo sa nga mensahe sa taga-surad sa Lacarlota. I'm trying to protect ang akong ginahimo ni tanan. It's not for me. It's not for my personal nga. May isa ganing nga komentar niya also ko sa buto kasi mo kay diktador. No, I'm not a dictator. I'm just trying to protect my community. Mhm. It's my obligation ginhatag sa pumuluyo pagbuto na sa akon na kinahanglan protect buligan mo ang aton community nga maproteksyonan no like health wise and economic wise. So I'm just doing this no remember I'm a doctor. Yes. So kinahanglan niya ang ako ng primary consideration ko ang health ang akong protect no. So I'm doing this for our community, not for I don't want to nga abusad ang puder or whatever no or what I don't know kung anong ilang kwan. But then ang nahimo ko ni para sa atong pumuloy kabay pa maintindihan sa atong pumuloy. May option ka man no na magpa rapid antigen test no. So ang akon lang is sundon ta lang ang polisiya naton okay para at least hindi na ko gusto mag-lockdown wala hindi ako gusto. So gusto ko is nami ang aton panggawin na continue going to the new normal naton nga status. So I hope that people will understand me and then ay nang upula sila sa aton nga polisiya. Kaya I'm doing this for our community, not for myself. Okay? Mayor Rex Salandoon, sir, thank you so much. Good morning sa liwa. Sige, thank you again. Thank you very much. Action Hotline.